Mayong hapon, mga pinalangga namon yung mga tagpalamati. Yes, I hope everyone nakapanyaga na, nagapahunay-hunay ng subong nga hapon. Sa sining nga hapon, temporaryo nga magatalos kay Tita Wilma Sugaton, ang iyong alagad, Inday Dorel. Diba? So, madugay-dugay man nga ano ta diri no, nakabulos ta diri kay Tita Wilma. Kasi si Tita Wilma, may importante lang mga ka-aksyon nga katuan subong adlaw or ginhikot subong adlaw. That's why kita ang nagapungko sa siniiya nga kahaponanon. Usually ang kung wala si Tita Wilma si Inday Ann, di galing si Inday Ann kay newlywed. So bago lang nakapakasal sa Action Ann sa nga April 28. So, congratulations and best wishes kay Action Ann Defensor kag kay Christopher ha, sa iya nga husband. So, subong nag-enjoy siya anay sa ilang honeymoon. Sana all. Okay, so sige. May hapon na sa tanan nga nagaupod sa akon via Facebook and YouTube. Good morning sa inyo. Kag sa tanan man nga nagapamati dira sa ila mga radyo. Sa mga naglain-lain nga lugar diri sa probinsya sa Negros Occidental, kag diri of course sa Bacolod. Maayong hapon dira sa inyo mga ka-aksyon. So ululupod kita ha, subong nga hapon. Kaya sa gihapon, lingawon ko kamo paagi man sa pag-share sa inyo ang pila ka mga updates nagakahanabo sa balita nasyonal, showbiz, kagang inyong horoscope of the day, and of course ang ato naman nga verse of the day. Kag mga ka-aksyon karon ma-update man ko sa lakat sang panahon. Do may nasiplatan nga low pressure area ang Pag-asa, okay? So ina-i-update na kon karon sa inyo dugay-dugay. Sa gihapon, sige ha, padayon lang nga pag-share man dira sa aton nga Facebook live subong nga hapon. Kag ang aton pag-istoryahan ang pwede ta maistoryahan subong nga hapon na, okay? So standby lang kamo dira. Kay sining nga hapon mag-updanay kita. Kita magbuy-anay, di ba? So sa aton pagyed nga mga naga-birthday bala today, happy birthday sa inyo, naga-celebrate sang anniversary. Happy anniversary mga ka-aksyon. Sa tanan nga nagabiyahe kag nagapamati sa ila dira nga mga salakyan, mga radyo sa ila salakyan, mayong hapon sa inyo. Halong gid sa pagbiyahe mga ka-aksyon. Hinay-hinay lang. Makalambot ka mga safe sa inyo man nga kaladtuan, okay? So sige, kag 9 days to go na lang mga ka-aksyon ha. 2022 local and national elections na. So mga bag-o naman kita nga mga opisyal sa gobyerno, wala naman nga pagabutohon naton, ibutan naton sa pwesto. So again, aton reminders, mangin mainalamon kita kag itama ang boto, iboto ang tama. Okay? So, muna siya. So, bantayan nyo ang election coverage man sa Action Radio Bacolod. Kay May 8 pa lang yung mga ka-aksyon, bisperas pa lang yasang election, patigayon na sang pre-election coverage ang team sa Action Radio Bacolod. Upod man sa aton nga mga volunteers, reporters, and data gatherers halinman sa naglain-lain nga lugar sa probinsya sa Negros Occidental, kag mga volunteers taman diri sa Bacolod, especially ang mga estudyante sa mass communication dira sa University of Negros Occidental, may alma mater. So madamo nga mga masscom students ang nakigbahin subong nag-volunteer diri sa ARB para sa May 9 election. So I'm so happy kay very active gid ang mga students subong, labi na dira sa may UNOR. Proud Unorian mo ko daan kita syempre drama ko nag-graduate sa akong kurso nga Bachelor of Science in Mass Communication. So during my year nga pag-eskwela wala kami although naka-experience kami sa mga events like kami production kami pero ining mga volunteer sa election wala ko na naka-experience. So I'm so happy sa mga kamanghuran ko dira sa Mascom sa UNOR kay at least sila active sila sa ilaman o kon sa mga activity man nga ginahimo or nagakatabo diri sa hindi lang sa islas, hindi lang sa Bacolod kundi sa bilog nga Negros Occidental, okay? So sige, mayong hapon dra lawat sa inyo kag subong nagapatigayan sila sa gihapon sang training dra sa may Northwest Inn. Mayong hapon lang upod man sa pila naton ka mga dito mga ka-aksyon, mga anchor
man sa Action Radio Bacolod. Sige. So, mga ka-aksyon, nantis ko bala mag-commercial break, anay. Pero, diri kita anay sa weather update. Sa pagbalikid ko kagina, pagbalikid sa bintana bala sang manog-start pa lang sang program. So naglili ko anay do medyo may gamay lang man nga pag galom. So I don't know kung maulan basi blaga ulan subong sagwa lang ko kabalo ha kaya ko di sulod ni mabatian. Pero siling sang pag-asa mga ka-aksyon, isa ka low pressure area ang ila sa karon ginabantayan sa bahin iya sang Mindanao. Suno sa pag-asa, mahimo magsulod sa Philippine Area of Responsibility o kon LPA ang kon pargale ang LPA. So posible siya ha magsulod sa Philippine Area of Responsibility ang LPA sa sulod iya sang 24 oras. Ang ining low pressure area mga ka-aksyon ang nasiplatan sa 1,110 kilometros na sidlangan sang Mindanao. Pero sunod sa pag-asa, ginaklaro Manila nga manubo ang tsansa nga mangin bagyo ang nasambit iya nga low pressure area. Kag sunod pa sa pag-asa nga hindi makaapekto sa panahon sang o kon sa panahon diri sa pungsod Pilipinas ang LPA, pero ang intertropical convergence zone naman ang magadalasang magalumon nga kalangitan nga may talagsahon lang nga pag-ulan sa bahin niya sa Northern Mindanao, Caraga kag Davao Region. Okay, so sige, amo na ulo aligmat lang kita mga ka-aksyon. Kaya bisan hindi makaapekto ang LPA diri sa aton, pero ang ginatawag nga intertropical convergence zone ang posible magadalasang pag-ulan diri sa aton. Okay? So sige, karon man mga ka-aksyon, bantayan nyo kay pagalawagon kuman ang ano ni gani ang mga winners bala mga ka-aksyon sa ginpatigayon kay ina nga week 7 ACS Millones 2022 winners. So April 30 week 7 na ha nga draw kay ina ginpatigayon sa Action Radio Bacolod kag ang of course may tatlo ka mga winners nga maswerte nga nagdaog sang 1,500 pesos kag 10 winners naman sang gift pack halin naman sa ACS Millones 2022. So sa mga ka-aksyon ta dira, pamati ka mo especially ang mga nag-join sa siniya nga promo nga ginadala sa inyo sang ACS kay pagalawagon kamo nakon karon kung ari din inyo ngalan ti congratulations kag pwede nyo na ini ma-claim mga ka-aksyon ha ang inyo iya nga mga nadaogan. So karon sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon isa-isahon ta na ang mga winners dubali ka duha ko lawagon subong para ang wala nakapamati pabla sa early or wala nakaabot sa una nga pag-announce ko sang winners. So sa katapusan before mag-end ang aton program, pagalawagon naton ang ining masunod ining mga winners sang week 7 sang ACS Millones 2022. Okay, so this time, standby ka mo anay kay ma-break it anay for some commercials, obligations naton. So magabalik kita mga ka-aksyon pagkatapos gid lamang sini. E3 Bio. O sinusita, kapangluya ang lawas. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones!
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa Bacolod. Okay, so antes bala ang paglawag ko sa mga winners to kaina mga ka-aksyon sa aton yagin patigayon nga week 7 sang ACS Millones 2022 weekly draw. Ma-update lang kita bala mga ka-aksyon sa Miss Universe Philippines 2022 kay man karon na sa gabi patigayonon ang Coronation Night. So alas 7 karon sa gabi mga ka-aksyon ha. Patigayonon ang isa sa mga prestigious iyang beauty pageant diri sa Pilipinas, yung among Miss Universe Philippines. So patigayonon siya karon sa Mall of Asia Arena dira sa may Pasay City. So subong nga tuig mga ka-aksyon i-crown o kon pagakoronahan ang ikaduha nga Miss Universe Philippines. Sa diin natala na ini nga i-turn over ang corona sang first ever Miss Universe Philippines nga si Rabia Mateo sang syudad sang Iloilo. So i-turn over niya ang corona karon sa bago of course nga kandidata nga koronahan o kon magadaog sa ini nga beauty pageant. So 32 or 32 ka mga kandidata mga ka-aksyon ang magapaindis-indis sa karon kag ang makoronahan karon sa gabi ang amo naman ang mangin tiglawas or representatives sang Pilipinas para naman iya sa patigayonon nga 71st Miss Universe siniman nga tuig. So best of luck sa aton nga mga 32 ka mga matahom nga mga kandidata gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa pungsod Pilipinas. So I think may nakasulod from Victoria City, no? Natugan yung name niya man nalipat ko. Basta from Victoria City, Negros Occidental, may nakasulod ra sa ining 32 ka mga kandidata. Kag may ara man of course, hindi madula Iloilo City kag sa Iloilo Province. Okay, so sige bantayan tayo na karon mga ka-aksyon kag pakita taman sang support especially diri sa Negros Occidental sa aton iyang representatives sang Negros Occidental or sang Victoria City nga amo si dili kinalipat ko sa ngalan niya. Pero sige lang anong tala siya karon lawagon ta karon ang iyang iyang name, no? Kay pangitaon ta anay kay do medyo nalipat si Action Laurel. Okay? Anyway, so karon ha mga ka-aksyon ha. Makita nyo ina karon. So ang iya ngalan gali areyo so nakita ko gid man siya. Si Shanilyn or Shainlyn ang mag-pronounce ni Bison. Shainlyn Bison or Shanilyn Bison sa Victoria City. So good luck sa imo sa pag-represent mo man sa Victoria City sa Miss Universe Philippines 2022. So lantaw gid kita karon bo nang invite gi kuya. Syempre ka para full support man sa aton yung mga kandidata. Okay? So sige dito magpadugay-dugay pa kag lawagon tara ang mga winners bla maka-aksyon sa ginpatigayon ta kaina nga weekly promo sa ACS Millones. So ari mga ka-aksyon ang pagalawagon ko na tatlo ni ha mga nagdalaog sa cash prize or 1,500 pesos o pamati. Especially ang mga nag-join sa sini or nag-send sa ilang mga entries. So, are ang una nga winner sa cash prize or 1,500 pesos gikan sa ACS amo si Jeffrey
Recibido. Jeffrey Recibido sang Purok Pag-asa, Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. Ang iya-iyang proof of purchase amo ang Pride. Okay? So next winner si Maricel Ignacio. Maricel Ignacio sang Barangay Vista Alegre, dira sa may Purok Araw. Ang iya naman niya nga proof of purchase amo ang Unique toothpaste. Okay? So again, si Maricel Ignacio. And then ang next winner ay katatlo nga winner sa 1,500 pesos. Amo iya si Rosel M. Cabrillos. Rosel Cabrillos sang Barangay 9, Bacolod City. Ang iya naman nga proof of purchase amo ang Pride. And next, diri na kita sa napulo ka mga winners sang gift pack gikan sa ACS. Okay, so ang una si Doris Casiano. Doris Casiano sang 3rd Road, Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang iya proof of purchase amo ang smart dishwashing. And then, ay kaduwa naman si Joy Lalaine Nemenzo. Joy Lalaine Nemenzo sang Block 10, Lot 46, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Ang iyang approve of purchase among smart dishwashing. Okay? Ang ikatatlo nga winner si Vivian Pilingon. Vivian Pilingon sang Purok Masinadyahon, Barangay 35, Bacolod City. Ang iya naman nga approve of purchase among smart dishwashing. And then, number 4, si Ronald M. Pacto. Ronald M. Pacto sang Kahilwayan Village, Gargato, Hinigaran, Negros Occidental. So ang iya-iyang proof of purchase amo ang smart dishwashing. And then ang number 5 winner o ikalimang nga nagdaog si Cirelo Venancio. Cirelo Venancio sang Block 10, Lot 44, Barangay Pahanukoy, Phase 2 NHA, Bacolod City. O dra siya sa may Phase 2 NHA, dra sa may Barangay Pahanukoy. So ang iya nga proof of purchase amo ang smart dishwashing. And then next, number 6 winner si Nikki Dikinya. Nikki Dikinya sang Purok Madinalagon, Barangay Kabug, Bacolod City. Ang iyang proof of purchase amo ang smart dishwashing. Si Lorna M. Pacto, number 7. Number 7 winner ta si Lorna M. Pacto. Lorna M. Pacto sang Marieta Village, Barangay Talok, Bago City. Ang iya naman nga proof of purchase amo ang smart dishwashing. Kaga si number 8 si Muller Malikin. Muller Malikin sang Alunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Ang iyang approve of purchase amo yang smart dishwashing. Number 9 winner si Florentina Palzario sang Purok Mahiliugyon, Barangay 35, Bacolod City. Kang iya naman nga proof of purchase amo ang smart dishwashing. So number 10 winner si Maria Socorro A. Pacto sang Kahilwayan Village, Gargato, Hinigaran, Negros Occidental. So ang iyang proof of purchase amo ang smart dishwashing. Okay, so congratulations sa tatlo ka winner sang 1,500 pesos kag napulo ka winner naman sang gift pack gikan naman sa ACS. Okay, so inapagalawagon ko liwat karon ang ining mga winners para at least ma-recap naton mga ka-aksyon kag ang mga basi bala wala nakabati ang mga winners una. So later i-repeat ta ang ining results sang aton iyang weekly draw nga ginpatigayon kaina. Okay, so sige sa mga ka-aksyon to dira nga mga basi kilala nyo itong panglawag ko nga ngalan, so liog na lang pabalo sa ila agod nga makuha na din nila ang ilang premyo or prize na gindaogan. Okay? So, sige. So, padayon lang kamo maka-action ha. Sa Monday liwat, bukas na ang pagpadala sa mga entries. Diri sa Action Radio Bacolod, ihulog nyo dira sa may dako-dako. Dabla nga box, oh. So, the more entries, the more chances of winning. Okay? So, week 7 na. So, ang sa grand raffle, of course, ang magadaog 1 million. Tumataging-ting na 1 million pesos. Sige? So, congratulations sa mga winners naton, mga ka-aksyon. Okay. So, sige, diri kita mga ka-aksyon naman. Dali lang yung bala kay i-greet ko namang hapon lang nagaupod sa aton. Subong sa Facebook Live, diri o kay Joshua Christopher Bellas. Hello sa imo, Cathy Veer, Miss Jeannie Solgon, sang Valladolid, Martin Aliling, Joey Ann Villamor, Miss Remia Garcia, si Sir Otay Benedicto, salamat gid sir, may mandra nga pagpamati sa imo.
si Connie Laparan, Miss Ana Sinoro, good morning. Kay Rufino Eragabino, si Eric Fernandez Araman, Manuel John Ong Gran Capal, good morning. Franciano Bahador, good morning. Kag si Rufino Eragabino, dira sa may handumanan. O may lang ka pagpamati, good morning, ako nambal. Dapat good afternoon, ano, naanad ko sa Action Balita. Morning edition. Okay, so kay subong ng taliwat naka-program nga hapon. Good morning, hambal ko. O sige, may hapon dra sa inyo, okay? So, sige. Kag mga ka-aksyon, Aryo, update lang kita sa pila ka mga balita bala naton iya sa national. Mga balita naton national mga ka-aksyon. Iniba lang kay di ba buwas maga sa ulog kita sa Labor Day, no? So, adlaw sang mga kung sa ligay noon pa adlaw sang mga mamumugon. So May 1 buwas nga adlaw. Nanawagan ang Department of Labor and Employment o Condole sa publiko nga i-grab ang chance sa ila patigayonon iya nga job fairs. Of course, naanda na naton diri sa Pilipinas. Basta May 1 gani Labor Day, may mga job fairs ginapatigayon ang Dole. So, was mga ka-aksyon pag sa ulugon ta ika 120 or 120 nga selebrasyon sang Labor Day. So, bangod sina, ang Dole, of course, magatanyag sang madamo mga trabaho. Ginpahayag iya niya Labor Secretary Silvestre Bello III, ngayara sa 102,426 katrabaho sa sulod kag sagwa sang pungsod, ang ginatanyag sa patigayon niya face-to-face trabaho, negosyo, kabuhayan, job and business fairs. So, manang tawag nila. Nga, pagatambungan naman sang 900 or 900 ka mga employers sa bugos iya nga Pilipinas. So, ang job fair, ang patimaan ini mga ka-aksyon, suno kay Bello, patimaan ini sang pagbango na of course sang labor sector diri man sa pungsod nga naapektuhan bangod iya sang pandemya. So kalakip sa mga trabaho ang 28 o kon 28,755 ka posisyon sa mga destinasyon sa Kingdom of Saudi Arabia, United Arab Emirates, sa Qatar, sa Kuwait, Germany, Poland, United Kingdom, Japan, Taiwan kag Singapore. Sa may mga handom dira nga mag-abroad, ang chance yung mga ka-action i-grab nyo ni, prepare nyo yourself, subong pa lang, prepare nyo dira inyo nga mga ang tawag sa ganit, resume or ano pa ang mga documents nga posible kinahanglanon kay base pa lang sa mga naghando mag-abroad ang maning chance nyo nga makuha kamo kag makatrabaho kamo dito sa luwasang pungsod. Okay, so yara sa 26 ka mga job fair sa bugos nga pungsod ang patigayonon. So karon basi may update kay do wala pa ko kabalo kung diin sa Bacolod buwas may job fairs pero usually sa mga malls siya ginapatigayon. Okay? So later basi may ipagwa nga schedule kung diin ini. Okay? Agkabay pa nga may ari di sa Bacolod kay basi wala ha. Pero may raguro. Okay? So let's see. So ang job fair sa buwas nga adlaw mga ka-aksyon ang pagatambungan ini hasang 900 ka mga employers ha. So imagine 900 ka mga employers dira. So more chances kagid nga makasulod man sa trabaho kung ka lang gapursige ka lang ha. So sige so buwas prepare ka mo dira sa inyo self kay para man maka especially ang mga dulaan sa trabaho makabangon naman liwat. Okay? Sa of course tuga man niya kahalitan sining COVID-19. So man gani gina-remind ti ginaton yung mga ka-aksyon nga padayon gid nga padayon gid nga mag sunod man sa health protocol kay although nga nubo subong aton cases diri sa Pilipinas pero kinahanglan gid naton ina nga sundon sa gyapon maka-aksyon kay again ang COVID-19 wala nagakapatay kundi mahimo nagadugang pagidjagani no. So sige amo na extra careful gid kita gihapon hindi kita gihapon magsalig nga nga hinay or wala na mayo ang kaso driya sa Pilipinas. Okay? So sige.
man sina mga ka-aksyon, may ginpahayag actually or may ginpagawa nga statement ang Department of Health nga wala kuno sang indikasyon nga magpatuman ang gobyerno sang lockdown pagkatapos ng eleksyon sa Mayo 9 bangod sa posible pagtaas ang kaso ng COVID-19. So suno kay Health Secretary Francisco Duque III, in kaso gid man nga magpatuman kuno sang lockdown kay tungod posible may pagsaka sa kaso, ini ang granular lockdown lamang mga ka-aksyon. So may mga certain areas lang balahan ba. For example, ang granular lockdown is for example sa sininga Purok or sininga street lang abi sa mga village da diri lang may nagpositibo. So sila lang draya ang lockdown, ipaidalon sa granular lockdown. So hindi na madalahi ang iban pa nga wala. Kailain sa una, di ba yung lockdown niya no nga once gani may magpositibo dra sa inyo yung village ya or sa barangay nyo dra do bilog nga barangay gin lockdown na ya. So apektado ang mga may mga trabaho nga kinanglan of course magwa sa ilang mga puloy-an. So granular lockdown amo sina certain area or specific area lang kung diin affected or infected sining COVID-19. Okay? Kag suno pa kay Duque natapos na ang gobyerno sa widespread lockdown o kung lapnagon nga lockdown gani wala na ginapaabot nga magpatuman pa sang ang mga sahi sang stricto iyang lockdown. So una na nga nagpanda madumduman yung mga ka-aksyon ang aton mga health expert bala nga hambal nila mid-May kuno. So mid-May posible magtaas sa liwat ang kaso sa COVID-19 sa pungsod bangod man sa mga campaign rallies bala nga ginapatigayon nga ginakabig isa ka super spreader event. So amo nang ila iyang kumbaga projection no base pa sa Okta Research. So sa pinakauli nga datos ng DOH mga ka-aksyon kahapon bilang adlaw April 29 yara sa 184 ka mabag-o nga kaso sa COVID-19 lamang ang na-record. So at least no makita mo na gid grabe na gid ang pagnubo kay mga sangsan to kay nga mga binulan mga January pa naabtan pa ba January or last year. Imagine nagalabot kita 20,000 nga kaso sa isa ka adlaw. So subong 184 na lang So ini ang epekto mga ka-aksyon, maayo man yung epekto sang pagpabakuna naton. So sa mga wala pa drabla ng bakunahan, padayon man sige naton pag-encourage sa inyo although wala man ipilitay kay hindi man mandatory. Pero padayon gid namon nga gina-encourage man ang pagpabakuna mga ka-aksyon. Kay di maayo man ang epekto sa aton, di ba? Once nga ang ining vaccine once nga matapikan ka sang virus, hindi ka maglala bala yung situation nan kay tungod protektado ka. So sa mga able naman or pwede na nga mapa-booster shot kay tapos na sang ilang duha ka vaccine, duha ka shots ang primary vaccine nila. Kamudra pwede na kamo magpa-booster shot then go mga ka-aksyon. Kuya nakatapos na ko sa akon primary vaccine which is ang Janssen vaccine or J&J vaccine. And then ang ako niya booster is Pfizer. So done na ko, diba? Done na ko. So far so good. Salamat sa Ginoo kay wala man kita natapikan sinang virus no. For nag-start gid actually 2019 do sa China, sa Wuhan, China. December 2019 nagsulod ang virus. So, diri sa aton sa Pilipinas nagsulod ang COVID-19 March 2020. Dra gid nagumpisa ang lockdown. I mean mga January may ara naman pero wala tayo nagpatigan lockdown. So March 2020 nag-start ang lockdown sa aton. Pero nakasulod ang case diri sa COVID sa Pilipinas mga January may ara nagali kita. As far as I remember so muna 2020 gito nag-lockdown, grabe ito mga ka-aksyon ang syempre kami may mga obra kami to yagyapon bilang media. So kinanglan namon yung duty namon yung mga ka-aksyon o responsibilidad namon yung magpalabot man sa mga balita. Nagkakanabo sa palibot bisan pa dra ang sitwasyon. Virus man dra, bagyo o kung man dra ang kalamidad ang mga media is ara ginaya nagahatag sang balita sa inyo. Kay syempre amo na nga niya responsibilidad man sa publiko. Okay, so amo na mga ka-aksyon, grabe gitong lockdown sang last year no. In fairness, although may maayong epekto sa petrolyo to kay kung na-remember ko pa naglabot sa sa 34 ang gasolina doon muna sang mga April 2020.
Pero kalain naman sa part sa mga nadulaan sa trabaho. Subong grabe ang nadulaan sa trabaho man buong sining COVID-19. So kung gusto nato niya mga ka-aksyon, yung makaamat-amat naman kita balik sa pre-pandemic nga panahon. So mangin mangin himuon ta man ang aton part, which is amo ang magpa-vaccine, okay? So I'm not against sa mga people nga wala iya sang plano or hindi gid gusto magpabakuna, hindi man na iya, pero kung pwede pa lang ma-encourage ka mo, then mas maayo gid na mga ka-aksyon, no? Para protektado man ang hindi lang ikaw, hindi lang mo kagalingon, kundi pati man ang imo pamilya. Okay? So, sige. Last 2:20 na mga ka-aksyon, Action Radio Philippine Standard Time. Kag may, of course, may tawag sini, may maayo kita nga balita mga ka-aksyon. Kay te, sa pila man kasi mana nga sunod-sunod nga pagsaka, no? Sa madsunod naman nga semana mga ka-aksyon, mayara naman sa patigayon nga price rollback sa aton iya nga mga produkto sang petrolyo. So but silingon price rollback pagnubo. So ginalantaw mga ka-aksyon nga ang pagnubo sa presyo sang produkto petrolyo masunod nga semana sa presyo sang gasolina mga ka-aksyon ang pagnubo ang posible 60 to 80 cents or centimos kag 80 centimos 60 to 80 centimos sa kada presyo sang gasolina. Ang sa diesel naman 1.10 tub 1.30 sa kada litro sang diesel, okay, sa diesel. Kag sa kerosene naman or gas, piso tub 1.15 or 1 peso and 15 cents ang pagnubo sa kada litro sang kerosene. Okay? So, pero tinga pagnubo do. Amo na, grabe no. Pwede sige lang away tada mahimo kay te padayon lang kita gyapon That is life, no? Ambal pa nila, that is life. Okay? So, sige, alas 2:22, Action Radio Philippine Standard Time. Kay Panggar Arihinyo Dra, good morning. Halong sa pag-drive. Kinagapamati siya kuno sa iyang samtang drive sa salakyan. Kay MJS Candido Hildore, mayong hapon. Virgie Olpinda, good afternoon man. Watching live from Celine Homes. More power and God bless. Salamat, gid. Jory ni Pomoseno, maayong hapon. Miss G, si Sir, see you sa June, ha? Keep safe. Kay Ma'am Yvonne Buesher, oy mayong hapon. Ma'am Yvonne, mayong hapon sa imo. Kag Action Miss Dorel, may 4th vaccine kami sa September para sa Omicron B2. At Mayo, pag ina kay may 4th, pag si Ma'am Yvonne, 4th vaccine na siya. So akong 3rd pa lang. Like 2 kay ang Johnson & Johnson, isama lang yung mong ang consider ka na nga fully vax. So sige Kay Ma'am Yvonne, salamat gid sa 200 stars nga imo ginsend. Thank you so much gid. Na-appreciate ko gid. Kag kay Barky Tribe, maayong hapon sa imo. Sige, dira sa may binalbagan kay Ardong Yulo. Dira sa may bano sa binalbagan, maayong hapon. Sige mga ka-aksyon, ma-break lang kita anay for some commercials kay para matagan taman sa ligwa karon ang inyong horoscope bala mga ka-aksyon kay base magsunggod kamo bala kun di ta mabasa. Pero pagabasahon ta gid ina. Okay? So sige mga ka-aksyon, na standby kamo anay, magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Life Extension Vitamin D3. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin may inalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ang mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang
sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre Las 2:35 Action Radio, Philippine Standard Time. Sa gihapon, temporaryo nga nagatalos diri kay Tita Wilma Sugaton sa programa This Is My Life. Ini naman si Inday Dora. Okay, so sige kay Jeffrey Rodriguez, mayang hapon si Wadra. Si John Alvarez Humayaw, shout out kuno kay SG Campaner. Uy, kay Manunggard, Edmond. Hindi ka pa shout out di sa imo no, okay? So sige mga ka-aksyon, kag hindi ko na padugayon pa sa siniman nga hapon. Aton nga pagbasahon ang inyong horoscope of the day. So sino na dra ang ready bo ready. Kinanglan gid nga mag-preparar yan no para sa sa pagbasa sa horoscope. So sige, Abril 30 mga ka-aksyon ha, 2022 nga kapalaran ninyo subong adlaw. So aton lang tungaon ni ang first nga anom kabilog and then anom naman for for after ta mag later commercial. So sige, standby para sa inyo naman nga horoscope of the day. Abril 20 tubtob Mayo 20. Taurus, nag-ugyon ang kagaynan para bag-uhon ang malain niya pamatasan. Taurus, subong nga adlaw makaengkwentro mo ang tawo nga may malain nga pagkabig sa imo pero hindi ka na magkatingala bangod. Refleksyon ini sa imo nga kaugalingon man nga pamatasan. So ang mga sala ang pwede mo pa nga matadlo kung patunon mo sa imo kaugalingon ang imo man malain nga ginahimo. Lucky numbers 4, 8, 11, 21. Tangerine is your lucky color. Next is Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, ang pagpakig-date kuno subong adlaw ang ginaugyunan sang tiyempo or panahon. Okay, so this is your lucky day, Gemini, nga mag-date. Kaya mangin malipayon kuno Gemini ang imo subong iya nga love life. Wow, sana Gemini, isa ka surprise ang nagahulat man sa imo. Lucky numbers 1, 6, 14, 34. Strawberry red is your lucky color. And next is Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Cancer, makayo mo or masolusyonan mo ang imo problema angot sa kwarta o kon financial problem. Ang imuon mo Cancer, magpahuway ka kag kalmahilang imo kaugalingon kon mayara sang mga maggarit-garit sa imo. Okay, so lucky numbers 16, 21, 34, 31. Yellow ang imo nga lucky color. Next is
is Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, silingdri sa imo nga horoscope, kung may ginapaminsa ka kuno nga himuon subong nga adlaw, hindi na pagpabuwasi pa. Kag umpisahin na gilayon. Magnet kuno sang karisma ang mabaskog subong nga adlaw. Kag matuman or posible nga mahimo ang imo siya nga ang imo nga ginahando. So, lucky numbers, 15, 23, 38, 40, kag red ang imo nga lucky color. Next is Virgo. Virgo, Agosto 23, tubtob September 23. Mahimo nga maayo kag mapuslan mo ang bulig sang imo abyan subong nga adlaw. Posible ang wala o kung posible matabo ang wala mo lauman nga matabo subong nga adlaw. Uy, mag-ayhan ina Virgo. So lucky numbers mo is 2, 8, 23, 33 kag midnight purple. Ang imo naman iya nga lucky color. Next is Libra, September 24, tubtob October 23. Libra, sunod rin sa imo nga horoscope or kapalaran subong adlaw, ipaiway mo kuno anay ang imo ginaplano nga pagpamasyar or paglagaw. Kay posible kuno mangin hindi manami ang imo nga paglagaw sa imo o pagbisita sa imo subong nga abyan kung may plano ka man nga magbisita sa imo iya nga kaabyanan subong adlaw. So himuon mo Libra, pahuway ka lang anay sa inyo balay kag maninlo. Oh. Lucky numbers 4, 22, 31, 40. Yellow ang imo nga lucky color. Okay, so inaanay ang aton nga first set sa aton iya nga horoscope of the day. So ang kapalaran ni Scorpio, Sagittarius, Capricorn, Aquarius, Pisces kag Aries ang sa pagbalik na sa aton nga programa. Okay? Pero again, mga ka-aksyon, antes ako mag-break mag-commercial break sa gihapon, sa nasiling ko blakaina, nga liwat ko iya pagalawagon ang mga winners sa ACS Millones. Kaya importante, man ini kay pinaghirapan, man ini sa aton, pinangabudlayan, balahaw, pinaghirapan, ka very Tagalog. Pangabudlayan man ini sa aton, mga ka-aksyon, ang pag-uti, man da putos ng ilang mga entries para diri mapadala sa Action Radio. Kag, makigbahin sa sining ACS Millones 2022. So, week 7 nga raffle promo. Again, ang winners sang tatlo ka 1,500 pesos. 3 lucky winners, ha? Cash prize ini mga ka-aksyon. So, ang una natin yung winner si Jeffrey Recibido sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania, Bacolod City. Ang i-approve of purchase, Pride. So, kaisahon ko lang magbasa ha, kahit tigin basa ko na kaina. So, subong once ko lang basahon ang ngalan. Okay? So, ang number 2 winner sang 1,500 pesos si Maricel Ignacio sang Barangay Ocon Purok Araw, Barangay Vista Alegre, Bacolod City. Ang i-approve of purchase, amo ang Unique Toothpaste. And number 3 winner sang 1,500 pesos si Rosel M. Cabrillo sang Barangay 9, Bacolod City. Ang i-approve of purchase amo ang Pride. Okay, so congratulations sa tatlo ka winner sang winners sang 1,500 pesos gikan naman sa ACS. And then next, napulo naman mga ka-aksyon ka mga winners sang gift pack. Gikan sa gyapon sa ACS. Number 1 si Doris Casiano sang 3rd Road, Hermelinda Homes, Mansilingan, Bacolod City. Ang iyang approve of purchase among smart dishwashing. Number 2 si Joy Lalay Nemenzo sang Block 10, Lot 46, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Ang iyang proof of purchase among smart dishwashing. Number 3 winner si Vivian Pilingon sang Purok Masinadyahon, Barangay 35, Bacolod City. Smart dishwashing man ang iyang proof of purchase. Number 4 winner sang gift pack si Ronald M. Pacto sang Kahilwayan Village, Gargato, Hinigaran, Negros Occidental. Ang iyang proof of purchase amo ang smart dishwashing. Number 5 si Cirilo Vinancio sang Block 10, Lot 44, Barangay Panukoy, Bacolod City.
Ang iyang proof of purchase, smart dishwashing. Number 6 winner si Nikki T. Dikinya. Isang purok Madinalagon, Barangay Kabog, Bacolod City. Ang proof of purchase among smart dishwashing. Number 7 si Lorna M. Pacto. Lorna M. Pacto, Sang Marieta Village, Barangay Talok, Bago City. Ang iyang proof of purchase among smart dishwashing. Number 8 winner si Muller Mullikin. Sang Alunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Ang iyang nga proof of purchase among smart dishwashing. Number 9, Florentina Palzario, Sang Purok Mahiliog yon, Barangay 35, Bacolod City. Ang iyang proof of purchase amo ang smart dishwashing. So, number 10 winner si Maria Socorro A. Pacto, Sang Kahelwan Village, Gargato, Hinigaran, Negros Occidental. Ang iyang proof of purchase amo ang smart dishwashing. Okay, so congratulations again sa mga winners ang sining ACS Millones 2022 Week 7 nga weekly raffle promo. So congratulations! Kaga karon na ipanglawagon man na sa ibang tang maka-action sa ilang mga iban nga program, sa mga winners, so bantayan sa mga wala nakapamati. Kag anyway, fiesta subong sa sa Banwas ang Hinigaran. Happy fiesta dira sa inyo. Tara nga taga Banwas ang Hinigaran. So may duwa kita ganing winners nga from Banwas ang Hinigaran. So congratulations. Okay? Las 2:45 Action Radio Philippine Standard Time mga ka-aksyon. Ang kasugpon sa inyo kapalaran subong adlaw sa aton pagbalik. Magabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Ato na Zenthom Plus Gold, yes, syempre, tituwi sa karuniya nga panahon, importante kid ang aton ikaayong lawas. Para nga malikawan ang kunanuman nga klases ang balatian, dapat epektibo nga klases ang food supplement. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Mangin mainalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, 2:55 Action Radio, Philippine Standard Time. As I promise kay ina nga sa aton pagbalik, ang kasugpo na sa nga kapalaran, subong adlaw or horoscope of the day. So, diri na kita sa Scorpio. Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ipaiway anay imodra nga ginaplano. Hindi pagbatuna Scorpio ang tanyag gikan sa imo nga mga kaopdanan. Subong adlaw, mag-extra careful ka Scorpio sa ginapagwa mo sa imo iya nga baba, ginapagwa mo mga tinaga. Ay posible may magluntad nga gamay nga pagsungguranay or hindi pagintindihanay sa inyo iya nga puloy-an. Lucky numbers 4, 8, 11, 22. Blue is your lucky color. Okay, so next, Sagittarius. Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Importante, Sagittarius, ang pag-intindihanay sa sulod sa inyo pulayan o kung sa trabaho. Ilayon nga solusyonan kung may problema or kung may pagsungguranay nga, magluntad kag magpatunga ikaw, Sagittarius. Lucky numbers 9, 26, 34, 41, jade green. Ang imo iya nga lucky color. Next is Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, ang imo pagpakigsugilanon sa mga tao nga professional ang makabulig sa imo sa karon nga pala nga buhian. So lucky numbers 8, 11, 32, 35, magenta is your lucky color. Next is Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Aquarius, mangin manami ko ng panahon kung likawan mo ang makig-away subong adlaw. Hindi ka kuno magpasilabot sa kabuhi sang iban nga tawo. Lucky numbers 1, 4, 30, 35, aquamarine is your lucky color. Okay, so next Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Subong adlaw Pisces, maglikaw ka kuno sa chismosa. Oh. Sa mga chismosa da Pisces, dapat likawan mo sila. Kaya posible halinan ini kuno sang kinagam. So mag-focus ka lang sa imo pagpangabuhi. Kaya kung naga-focus ikaw Pisces sa imo iya nga goal sa kabuhi, matuman ini sa hindi lang o kung sa hindi madugan. Lucky numbers 6, 18, 39, 40. Indigo is your lucky color. Kag sa katapusan, ang Aries. Aries,
Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, mangin mabinantayon ka kuno sa mga panghitabo sa karon. Rason nga anuman nga kinagamo ang hindi dapat makaapekto sa imo. Okay, so lucky numbers 19, 24, 30, 33, ivory white is your lucky color. So, sige, last 2:59, Action Radio, Philippine Standard Time, mga ka-aksyon. Antes ang ako na nagilapit nga pagtapos sa sining nga programa, This is My Life. I-share ko anay sa inyo ang aton nga verse of the day. Nga nagikan sa Isaiah chapter 53 verse 6. Isaiah chapter 53 verse 6 nagasiling, all we like sheep have gone astray. We have turned everyone to his own way. Okay. So sige, mayong hapon lang dira kay Miss Ana Sinoro, amuman kay Miss Homa Lumena, kag happy birthday for tomorrow. For tomorrow, ne? Si April Joy Arlos. 33 years old na ko na. Sige, hello man kay Thea Kimiriman. So, advance happy birthday, April Joy. Sige, antes kita bululagay. Subong nga hapon maka-aksyon. Diri kita na isa itong 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Action Radio Philippine Standard Time. And of course, hapon sa padayon nga pamahog sa COVID-19 diri sa aton sa pungsod Pilipinas, mga ka-aksyon. Amo man ang padayon naton nga pagpangamuyo nga matapos na ini akon matapna na ini agud makabalik na kita sa normal nga pagpangabuhi. So sini nga hapon magahalad kita sa isa ka pagpangamuyo nga amo ang Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipalumbalik sa amon ang paglaom, kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo, nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong, sang sining balatian, agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna, nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyoni ang amon mga pagpanikasog, sa paggamit sini mga bakuna, sa pagpauntad sa pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas.
Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanan, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila, mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwana. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkag. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang amon pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa sining tion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesu Kristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sa mga katuigan. Amen. Sa imo pa namang nagadangop kami, umahal nga iloy sang Diyos. Hindi pagtamaya ang among pag-ampo sa among mga kinahanglanon, kundi ilikaw kami sa tanan ng mga katalagman. O mahimayaon kagulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Alas 3:05 Action Radio, Philippine Standard Time. I would die deep in a Okay, so sige, isa na naman ka-edisyon sa This Is My Life. Ang magatakop subong nga hapon mga ka-aksyon. Salamat gid sa inyo pag-upol man sa akon sa sining nga hapon. Antes nga ako nga pag bye-bye sa inyo. Mayon hapon lang kay MJS Candido Hildore, Virgil Pinda, Anan Sinoro, okay, sige. Basa ko na and thank you so much gid. Sa lang nga naga-monitor man via radio. Kaya sa tarang nga may birthday today, happy birthday. Sige, sa gihapon, hindi naman ang inyong alagad, ang temporadyo nagatalos kay Tita Wilma Sugaton. Sa siniman nga hapon, hindi naman si Inday Dorel. Mga kaaksyon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!